Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Maayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagprawati, sa aton sining mga suki, sa mga nakatune na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamiti, sa aton sining mga suki, sa mga nakatune na dira karon sa aton sining iyang nga naga sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Sa aton sini nga mga dear listeners sa 630 kHz no sa lilisuan sa inyo si tagsa ka radyo, hello and good afternoon. Sa mga tani ibalik lang to kahapon na Bombo Harold nga samtang gabasa ko ga fades out, no? Kag kon hindi na kong basa ga fades in siya. Okay? Daw na anad na ko abi eh. Sa aton sino nga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sino nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Sa mga hindi malabutan sa gihapon, gina-enjoy kita, no? Wala labot sa aton sin 630 kHz, 630, no? Wala labot sa aton sin 630 kHz, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sin iyang live audio streaming, pinaagi sa pag log on sa liwat sa aton si Bombo mobile app, no, o kung sa aton si Bombo sa aton si official website ang www.bomboradio.com, no. Again, www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag syempre pa sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga naka-log on na dira karon ho sa aton sini iyang Facebook Live mayong hapon. Sa aton sining mga dear listeners nga naka-log on na sa aton si Facebook Live, no, sa tanan dira nga naka-Facebook Live mayong hapon. Kag subo man sa mga nagapamati na sa aton sining sa aton sini iya nga mga lantaw na dira karon sa Facebook Live, and at the same time sa naka-tune na sa aton siniya nga Bombo mobile app, no, sa inyo sin tagsa ka cellphone mga kabombo, no, sa aton siniya nga mga dear listeners nga naga-enjoy dira karon sa aton siniya nga Bombo mobile app, hello and good afternoon. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwatin niyang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, ari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga pambukas nga bahanon mga kabombo, no, produkto sang Bombo Music Festival. Sang nagligan na tuig Bombo Music Festival 2020. Ang ini nga bahanon ginatiguluhan kung mahal mo siya, no? Gin compose and interpret ni Winsett Rose Hakot. Mayng hapon lang gid sa mga nag request sa nga ang bahanon, no. Yari mga kabombo aton lang tuon sa Facebook Live during that grand performance night sang ambahanon kung mahal mo siya.
Love. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. The song was written to all love hopefuls, as love isn't always the fairy tales we were once told when we were young. It isn't always a two-way affection. You see, there is a deeper meaning of love, and that is all-seeing, sacrifice, and acceptance. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko ba yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan naglangitig at masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, kung sa kanya kaliligaya ko'y magpapaubaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal, kung mahal, mahal na mahal kita.
yadto mga kabombo ang aton siniya pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki no sa mga nakatune na dira karon sa aton sininiga sigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Sa aton siniya nga mga dear listeners, sa aton si mga suki no sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, ayara na dira karon no para gid ato sa inyo ang ining abahanon na kung mahal mo siya. No? Compose ni Winston Rose Hakot during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo nakita nato. No? Ang ining pag-interpret sang composer mismo nga si Winston Rose Hakot. No? Ang ining bahanon kung mahal mo siya. By the way, sa aton siniya nga mga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Good afternoon lang dira. Happy listening sa kay SB Clint Jolingo dira sa may Municipality of Hinigaran nagapamati gid no. Suki gid nga mga tagpalamati. Greetings coming from Stephen Descarten. Subong good afternoon sa kay Marcelino Bonayog. May hapon Miss Jazz watching from Miami, Florida. Good afternoon lang dira no. Virgie Bernardo, pa-shout out naman sa nanay ko, Mrs. Soledad Demetria, 92 years old na, no, si Nanay Soledad. Good afternoon sa imo Nanay Soledad, no? Nanay Soledad Demetria, 92 years old, nagapamati gid subong sa Bombo Radio. Subong man si Edmundo Dueñas Vasquez listening from MVCS Princess Miss Jazz. Ara sila subong sa puerto sa may Japan, no? Good afternoon lang gid dira. Samtang nga pahuway-huway no nagadak ang ilang sini nga barko ang aton sini nga utod nga nagasakay Edmundo Dueñas Vasquez. Good afternoon. Subuman si Sheila T. Sontor may hapon Miss Jazz pag-greet ako kay Lola Diling, 84 years old. Nagapamati siya from Pontevedra, Negros Occidental. Thank you and God bless from Sheila T. Sontor. Kag subuman si Yasoy Rosalie may hapon si imo Rosalie no dira sa may Pungso, Japan at the same time. Good afternoon, Yasoy Rosalie. Kag sumuma si Bulacan Nita Villagracia mga hapon, nadula ang kahidlaw ko sa Negros kung mabatian ko ang imo siningatingog. Thank you so much, Bulacan Nita Villagracia. No? Nagapamati kami subong sa General Trias, Cavite. Thank you so much sa imo, Bulacan Nita Villagracia mga hapon. Subuman sa kay Ryan Tomaro, good afternoon. Please greet belated happy birthday to my sister Florine Kaizo on her birthday last November 5. She lives in Japan. No? Good afternoon lang dira sa imo Florine Kaizo dira sa may Japan. Ginagreet kagid sa imo siniyang utod nga si Ryan Tomaro. Okay? Brenda Rodriguez may hapon mes just watching from Rojas City. Gigi Padilla Casa Vergara watching from Hong Kong. And of course, good afternoon sa imo Chris Roquero Galicia. Pa-shout out naman Miss Jazz listening from Pandan, Valderrama, Antique. Myla Solomon, good day Bombo Jazz. Good day lang sa Bombo Radio Philippines. Greetings from Qatar. And Malu Tingson. Hello Miss Jazz watching from Hong Kong. Hello lang dira sa family ko sa Banwasang Pontevedra. Alberto Infante Talde, good PM is just watching from Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. No? Sa kay Alberto Infante Talde. Good afternoon lang sa imo Alberto Infante Talde, listening from Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Jocelyn Sauria Tavera Galinero, good PM is just ari kami diri nagapamati sa Talisay Public Market. Sa mga nagapamati, dira ako nagalanog kuno ang Bombo Radio sa may Merkado Publiko sa siyudad San Talisay. Good afternoon lang dira sa pagpangunaman ni Jocelyn Sauria Tavera Galinero. Good afternoon sa mga taga-Talisay, mga Talisay nons, no? Monica Gandola, good afternoon Miss Jazz, watching and listening from Riyadh, Saudi Arabia. Good afternoon sa imo, Monica Gandola. So, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Buya ako na sa pila ka mga panumdom. Magabalik nga atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos lamang sini.
Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, good afternoon lang gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa kay Ana Sinoro. Stay safe always, Miss Jazz. God bless you and your family. Likewise, sa imo Ana, kag subuman sa kay Jenny Rose Golveo. Good afternoon sa imo Jenny Rose, no? Sa mga nagalantaw na dila karon sa aton sa Facebook Live. Subuman si Asil Nosnak. Good afternoon sa imo Asil. Emerson Garagoza. Good afternoon sa imo Emerson from Costa Verde Subdivision diri sa may Rojas City. Wang hapon lang dira sa imo Emerson Zaragoza. And hello and good afternoon sa imo Zoraida B. Nieves Falorina. Watching from Mabalacat, Pampanga. Patamyaw kay Dayan, Rosemary Policer, nga nagapahuway-huway gid subong, samtang nagapahuway-huway nagapamati. Ka nagalantaw sa imo siniprograma Miss Jazz, no? Sa kay Sheila Diego Cabalfin, good afternoon sa imo Sheila. O may hapon lang dira sa imo Sheila. Kaga subuman sa kay Ma'am ukon sa kay Ivan Cerveza. May hapon lang dira sa inyo mga kabombo. So sa sininga adlaw kinanglan makapulo pa huway-huway kita kag pinaagi sa aton si pagpahuway maka ulo-unwind kita kundi maka-relax nung aton siniiya nga panghunahuna kag ang aton siniiya nga tagipusoon ang aton siniiya nga mga ginabatsyag dira kon maka-relax kita mga kabombo, no? Pinaagi diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. By the way, Philippine Standard Time 14 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, yari anay ang aton siniiya nga pag panumbalik sa makadali sa aton siniiya nga pila ka mga pinanid sa maragtas sa aton sini nga kalibutan. Let's go this time sa aton sini nga world history sa mga selebrasyon sang aton siniiyang nga mga kauturan sa iba na pungsod, no? Just like this coming December, magapanglugayawan naman kita, no?
sa pila ka mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan pinaagi sa aton siniiyang Christmas around the world and at the same time ang New Year around the world naton mga kabombo, no? So diri sa aton siniya kahapon lamang today in history kadto kita anay sa pungsod Bolivia, no? Bago lang kita naghiwat sa aton siniiyang All Saints Day, All Souls Day, November 1 and November 2, pero dito ya sa banwa o sa bahin sang pungsod Bolivia mga kabombo, no? When we say Bolivia, officially ginatawag ini siyang plurinational state of Bolivia. Isa ini ka landlocked country nga nahamtang sa Western Central South America, mga kabombo, no? Kag ang ila sini nga constitutional capital amo ang Sucre, kag ang ila sini nga seat of government kag executive capital amo naman ang La Paz. Ang pinakadako nga syudad dira sa may Bolivia, mga kabombo, kag subong man amo ang principal industrial center amo ang Santa Cruz de la Sierra, no nga na-situate ini sa Llanos Orientales o kun ang tropical lowlands kag kalabanan flat region ini mga kabombo, no, dira sa eastern part sang Bolivia, mga kabombo. So ining mga Bolivians may ara sila sang madinuagon nga ginahiwat kada tuig-tuig labi na gid sining adlaw sang Petsa 9, no, sa bulan sang Nobyembre, mga kabombo. Sa tagsa sa kaangay nga Petsa subong adlaw Nobyembre 9 dito subong sa Bolivia, mga kabombo, nanging kabahin sa ila siniiya nga tradisyon kag subong man ang ila sini nga practice sa mga taga-pungsod Bolivia o kung ginatawag nga mga Bolivians amo paghiwat sa ila siniiya nga tuigan nga selebrasyon, no? Ang ila ginatawag Dia de los Natitas o kung ang sa Ingles nga pulong Day of the Skulls, mga kabombo, no? Ang Dia de los Natitas sa mga Bolivians isa ini ka selebrasyon sa pag-honor sa ilang mga minatay, no? Abi ninyo mga kabombo ining mga Bolivians sa galiya kabahin sa ila siniiyang nature o kung paminatasan amo paghatag gid sang dako nga pag-honor sa ila sini nga mga minatay. Kag ang ila sini mga minatay, mga kabombo, ang bagol o kun ang ulo o kun ang bagol ang skull, mga kabombo, ginabili na nila gali sa ila sini nga puloy-an. Sa tion sang Dia de los Natitas o kun subong nga adlaw dito sa Bolivia, mga kabombo, ginadekorahan nila, no, ginabutangan nila sa mga flowers, sa mga garlands, sa sari nga duag, no? Especially ginabutangan man nila gani sang mga sigarilyo kung ang ila sini maminatay ang nanamian gidya magpanigarilyo sang buhi pa, no? That is why makita naton sa aton si Facebook Live ang aton si Bombo Kim, no, nga daw nadula kita sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no, ang mga Bolivians dira nagapatigayon sa ila sini iya nga Dia de los Natitas. Ang ila sini nga bagol, no, bagol sa ilang mga minatay ginatagaan nila sang pasidungog pinaagi sa ini nga selebrasyon kag pinaagi man, mga kabombo, sa pagdekorar, no, ginabutangan nila sa mga eyeglasses, no, ang paborito nga eyeglasses sa ila sini nga minatay ginabutangan na nila, ginadekorahan nila as if bala nga buhi pa, although nga ti makita naton bagol na lang gid no, skull na lang gid kakulang taon naton daw makahaladlukan, pero sa mga Bolivians, mga kabomboya, nangikabahin na niya sa ila siniya nga selebrasyon, no? To give honor sa ila sini nga mga loved ones nga naguna na biya diri sa kalibutan, no? Amo ining ginatawag nga Dia de los Natitas o kon ang Day of the Skulls, no? Part of what is the world's most flamboyant exaltation of the link between the living and the dead. Sa nasiling na naton, annual ritual ini na suno pa sa ibanti daw hindi gidya kinaandan kumpara sa mga selebrasyon sa iban nga mga kapungsuran, dra lang gidya makitaan, no, sa Bolivia. Ining pagdekoran nila sa mga nabilin nga mga bagol sa ila pinalangga nga mga manatay o kon miyembro sa ila siniya nga pamilya, mga kabombo, no? So, bilang kabahin sang ila sini nga Dia de las Natitas, so kung na Day of the Skulls, no, isa ka festival nga gina-celebrar labi na gid dira sa may La Paz, no?
ang La Paz nga among ila sini iya nga executive capital kag ang ila sini nga seat of government, no? Gapungko ang ila sini mga lideres sa pagpadalagan sa ila sini nga gobyerno sa La Paz sa Bolivia. Una-una masugod na sila sa May 5, no? Ang Day of the Skulls, so kon ang Dia de las Natitas. Pero sang pre-Columbian times, ining mga indigenous nga mga Andeans, may tradisyon ini sa pagpaambit sang adlaw, pinaagi sa sang una pag ito nga panahon wala labot sa mga skull, no, o kon ang mga bagol, mga kabombo sa ila sini mga ancestors, ang mga taga sabahin sang indigenous Andeans, mga kabombo sa pungsod Bolivia, wala labot sang bagol, ang iban pagid gina-display nila ang mga skeletons o kon mga tulan, no, sa ila sini iya nagtalaliwan na nga mga ancestors 3 years after, no, on the third year after sa iya sini nga burial, o kon pagkatapos nga ginlubong ini ang ila sini mahimata, pagkatapos ng 3 ka tuig nga nakalipas, amo na ni may ginahiwat sila nga Dia de las Natitas, kung sa diinti wala na iya part sang mga unod o kon sa mga buhok o kon mga mata, kundi skull na lang gid na kag bungo o kon bagol, mga kabombo. So hasta subong sa pungsod Bolivia, hasta subong especially today, November 9, may ginahiwat na sila, mga kabombo, nga selebrasyon ining festival nila nga Dia de las Natitas, no? From May 5 and then sa June or November 9, mga kabombo, ang ining mga skulls o kung mga bagol sang ila sining mga family members nga tago nila sa sulod sa ila sining mga puloy-an, mga kabombo, amo ni ang ila sining pagpati. Once nga ila sining mga miyembros ng pamilya magtalaliwan, ginapangayo na nila after 3 years nga ginlubong ini, ginakalkal ini kag especially ang ila sining skull o kun bagol, ginabutang nila sa isa ka espesyal nga area sa ila si balay sa piyak sa pagpati sa mga Bolivians, mga kabombo, nga amo ini ang makaprotect, magabantay sa ila sa sulod sang sininga tuig kag sa upcoming years, mga kabombo, no? So on November 9, just like today, the family crowns the skulls with fresh flowers, no? Gapangita na sila sa mga preska nga mga kabulakan. Sometimes also dressing them in various garments. Ang iba niya ginabutangan sang kalo, ang iban ginabutangan sang eyeglasses, mga kabombo, and they're also making offerings. Mga ginahatagan nila sang offerings, mga pagkaon, no, kaangay sang kun sadto may paborito nga alcohol o kung ginainom ang ila sini nga minatay, ang ina nga skull, inang bagol, nga miyembro sa ila si pamilya, ginabutangan man nila sang alcohol sa tubangan. Kag ginabutangan man ang ila sini nga baba sang mga cigarettes ukon ang ila sini baba sang mga sigarilyo, mga kabombo. Kag subong man ang coca leaves kag iban pa gining mga items bilang kabahin sa ila sini pagpasalamat for the year's protection. Ang skulls, no, mga kabombo kun bagol, sometimes taken to the Central Cemetery in La Paz for a special mass kag blessing, no? Kita naton sa Facebook Live ara dira, naga-inupdanay na sila, may ginahiwat sila iya, mga kabombo, nga selebrasyon, no? Ginabutang nila ang nasambit nga mga bagol o kung skull sa ila si mga minatay sa isa ka simbahan kung sa din may espesyal nga ginahiwat man, mga kabombo, nga pag misa, no? Ara makita naton sa Facebook Live ang ila siniya pagtililipon upod sa mga bagol, no, sa ila siniya mga nagkalamatay nga mga himata, no? Every 9th of November, no, ginahiwat ang ginatawag nila nga Dia de las Natitas o kun ang Day of the Skulls. So at least, mga kabombo, mayara kita sang ma-share sa inyo, no? Labi na gid sa aton si makauturan dira sa may pungsod Bolivia, no? Kung sa diin every 9th of November gali, just like today, sa kaangay gid nga petsa subong adlaw, may ara sila sang selebrasyon kaangay sini
no daw kaangay man bala sang ginahiwat naton nga All Saints Day and All Souls Day every 1st and 2nd of the month of November. By the way, antes pamansang tanan-tanan, ari anay ho, antes naton nga pagabasahon ang aton siniya nga sulat sa sininga hapon. By the way, ang aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Belen, no? Ang aton sininga letter sender si Belen, 54 years old, sang Mandalagan, Bacolod City. Taga-diri lang si Belen, mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ari lang na diriya si Belen sa may Mandalagan. Antes pa man, ari anay mga kabombong aton sininga pag sabat sang inyo pila ka mga pahanumdom sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. By the way, antes pa man, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, isa anay ka balita gikan sa aton sininga sister station dira sa may Bombo Radio Davao, ara sa aton sininga linya si Bombo Eman de la Peña, may kamtanan ini sa withdrawal no sang isa sa mga anak sang presidente Rodrigo Duterte nga si Baste Duterte nag-withdraw sa iya sini pagpadalagan bilang vice alcalde dito sa ila mga kabombo. Ari si Bombo Eman de la Peña. Bombo Eman, come in. Okay, sa kay Bombo Eman dila sa may Bombo Radyo Davao. Bombo Eman, come in. Naghain ng kanyang withdrawal para sa Vice Mayoralty race si Sebastian Baste Duterte kaninang umaga lamang. At sa impormasyon, pinayon umano ito ng kanyang kapatid na si Davao City Mayor Inday Saro Duterte Carpio. Maliban ito, hindi pa nagbigay ng dagdag na impormasyon dito ang Vice Mayor. Kung maalala, tanging si Baste lamang ang kumandidato bilang Vice Mayor sa lungsod para sa 2022 national and local elections at wala itong kalaban. Sa kasalukuyan, wala pang kandidato. Sa kasalukuyan, isa si mga itinalaga ni Baste o papalit sa kanya ay si Melchor Kitaina Jr. Nabatid na matunog pa rin ngayon ang pangalan ni Mayor Inday na posibleng kakandidato ito sa mas mataas na posisyon sa bansa bago ang deadline ng substitution sa Nobyembre 15 nitong taon at ang posibleng withdrawal rin ito sa mayoralty race dito sa lungsod ng Davao. Yan ang ulat ng hintila ng Bombo Radio Davao para sa pagiging ng Bombo Radio Bacolod, Bombo Eman de la Peña sa Babasa Radio, Pilipinas, Babasa Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Eman de la Peña, no, live and direct dito sa may Bombo Radio Davao. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takda ng alas 2. Ari ayo, antes naton pagabasahon ang True to Life story ni Belen, 54 years old sa Mandalagan, Bacolod City. Ari anay ho, ang aton sininga good news mga kabombo. We are on the second week sa aton siniya nga pinakabongga. Isa sa tatlo ka mga pinakabonggang promo sang Bombo Radio Philippines, ang 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM, balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. No? May ara kita sang anom ka mga o kung anong kamilyon ka pesos nga nakaalat sa sininga promo mga kabombo. Isa kamilyon diri ang aton siniya nga grand prize. Buot silingon sa adlaw sang grand draw mahiwaton nga millionaire ang Bombo Radio Philippines. So sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga kabombo naton kag ka-Star Nation, of course, no? Inyo na nasaksihan, as in kitang-kita sa aton sini nga FB Live, ang pagpanagtag, no? Sa aton sini nga mapapremyo everyday. Diri lamang sa Bombo Radio Philippines. So adlaw-adlaw, mayara kita sang kasyahan, no? Ginapalipay naton ang aton siniya nga mga suki, ang aton si mga kabombo, kay adlaw-adlaw ni may balde kita nga ginapanghatag
nga nagabalor ina mga kabombo, of course sang aton sini nga daily draws bali mga kabombo, no, ang nagabalor sang 650 pesos inang balde nga may mga groceries kag syempre pa ang pinaka enjoyan gid kag ginakalipay sang tanan makaangkon sang cash nga 500 every day na siya, no, adlaw-adlaw nga cash siyahan, no. Sige-sige na siya mga kabombo ang paghatag sa mga premyo sa tatlo ka mga winners every day, no. One from Monday to Friday, no, bot silingon sa second week naton subong may ara pagkitaya 5 kanabilin nga sinimana kay 7 ini tanan ka sinimana mga kabombo ang aton siniiya nga paghiwat sang 1-2 Panalo Part 20, no? Ani na kita sa ika-20 ka tuig sang aton siniya pinakabonggang promo ang 1-2 Panalo. So 15 winners every week, no? Sa sulod sang 7 ka semana, kada semana may 15 ka mga magadaog and of course every day 3 ka mga winners ina mga kabombo, no? Kag sa sulod sang 6 ka oras pwede na iya makuha ang sang mga winners naton ang ilan siniiya nga mga papremyo. That is why amo nang rason nga ang premyo diri sa Bombo Radio Philippines nga mga promos, ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga mga magadaog. So ano pang ginahulat ninyo dira? Entra na kamo, no? Gather na kamo sang aton siniiya nga mga proof of purchase, no, aton si mga produkto. Of course, number 1 dira ang Silver Swan Sukang Puti, sarap asim. Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning, siguradong wow. Kag subong man, ara pagid may ara kita sang Orocan, Rexona, kag ang Alfonso Brandy ara man, no, ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, kag ang Panyawan mga kabombo. Kung mamangkot kamo sa paghimo ninyo kag sa pagpanipon ninyo sa inyo mga proof of purchase gamit ang Panyawan, amo ini ay mga kabombo. Since Panyawan, said Panyawan, basta Panyawan, manunggal, no? Ang aton sa proof of purchase nga kinahanglanon sa tagsa isa ka entry, mga kabombo, isa ka empty blister pad o kun banig sang Panyawan, luyang dilaw, plus mangustin, plus makabuhay food supplement capsule, ukon Panyawan banaba, ukon garlic, plus makabuhay food supplement capsule, isa na ina ka-entry, mga kabombo. Sa liwata, sa paghimo sang Panyawan bilang proof of purchase sa tagsa ka isa ka-entry, no, isa ka empty blister pad, ukon banig sang Panyawan, luyang dilaw, plus mangustin, plus makabuhay food supplement capsule, isa na ina ka-entry, or Panyawan banaba o kon garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa naman ina ka-entry, mga kabombo. Very easy, no? Sa bahin naman iya sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, of course, your Diamond and Pearl House, ang proof of purchase naton kinanglan naton isa lamang, no? Isa ka coupon sa tagsa ka 100 pesos purchase sang jewelry, watches o kung bisan ano lang nga pawned item sa inyo pagbakal, no, pagbakal, prenda, no, sang inyo sining mga alahas kaangay sang relo o kon mga aritos, kulintas, no, isa ka coupon for every 100 purchase, no, 100 pesos purchase sang jewelry, watches o kung bisan ano lang nga pawned item, isa na ina ka entry, mga kabombo. So R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Of course, sabahin sa aton sing Alfonso Brandy, ang aton sing Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. Ang proof of purchase ni isa ka bottle cap sa bisan ano lang nga size, ang light, platinum, zero o kon solera, no? Sa liwat, ang aton sing nga proof of purchase kung usaro naton ang Alfonso Brandy, isa lang ka bottle cap sini sa bisan ano lang nga size, ang light, platinum, zero o kon solera. And of course, sa Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion sa bisan ano lang nga variant equivalent ay na sa isa ka entry. Kay isa ka empty regular sa Rexona o kon Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant, isa naman ina ka entry. Hapos lang gid, no, sa liwat kung Rexona ang inyo sinimuon nga proof of purchase, isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion sa bisan ano lang nga variant equivalent na ina sa isa ka entry.
Kag isa ka empty regular sang Rexona o kon junior roll-on sa bisan alulang nga variant, isa naman ina ka entry. Sa bahin sang aton sini nga Orocan, maayos ang buhay mo, isa ka sticker o kon coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles. Again, isa ka sticker o kon coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles, isa na ina ka entry. No? So damo onyo yaya himo entries, basta sa isa ka entry amuning himuon nyo. Kung ang produkto ninyo nga usaron bilang proof of purchase Orocan, isa lamang ka sticker o kon coupon nga may nakapagkit sa tanan nga Bombo Radio promo titles, isa naman ina ka entry. Sabayan sa aton sini nga Silver Swan sukang puti, sarap asim, Silver Swan wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Ang aton sini proof of purchase nga kinahanglan tagsa ka entry, isa ka empty stand-up pouch. Okay? Isa ka empty stand-up pouch ukon label sang Silver Swan vinegar plus isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams ukon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Pamati ha, isa ka empty stand-up pouch ukon label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams ukon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. So, hapos lang gid mga kabombo, no? At least ang aton sini nga mga palamangkutanon sa bahin sa aton sa proof of purchase, no? Amat-amaton naton nga pagasabton diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. Sa nasininglan naton, nagsugod kita sa week 1 naton, November 1, subong week 2 na kita. We are now on the second day of the second week sa aton sini nga promo. Today is November 9. Mga kabombo, no? Ang aton siniya nga 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa madason nga Bombo Milyonaryo sa adlaw sang Paskwa. Kaya amo ini ang pinaka the best gid mismo on the day of the 25th of December, which is Christmas Day. Amo nang aton si Grand Draw sa amo man ina nga adlaw mga kabombo, dira naton pagalawagon ang inyo siniya or ang aton sini nga mangin winner, no, ang aton sini nga grand prize winner nga magabaton sang 1 million pesos. So entra na kamo mga kabombo para the more entries you send, the more chances of winning. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Yari na mga kabombong aton sini pagbasa sang aton sini nga kasaysayan sa sini nga adlaw. Ang aton sini nga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Belen. Si Belen is 54 years old sang Mandalagan, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Belen iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. May hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Belen. I am 54 years old. Kag ari lamang ako diri Miss Jazz nagapuyo sa may Mandalagan, Bacolod City. Ang akon sini iya nga problema, Miss Jazz, hindi akon. Ang akon sini nga problema, iya sang akon sini nga kapid. Tawgon ta lamang akon sini kapid, Miss Jazz, sa ngalan nga si Belinda. Abi mo, Miss Jazz, kung nga ang nagsulat gid ako sang akon kasaysayan. Ini bangod kay ang akon sini nga utod, ang akon sini kapid. Duwa kami, Miss Jazz, pila man lang ka seconds nga una ako ya naggagwa diri sa kalibutan kag antes pa man niya ang akon sini nga manghod nga si Belinda. Sa karon Miss Jazz, sa edad ko nga 54 anyos ako sa karon Miss Jazz, wala ako isang bana. But silingon isa na ako ya kalaon. Meanwhile ang akon sini nga kapid nga si Belinda, Miss Jazz, sa pang-idaron niya man subong nga 54 anyos, mayara na siya sang pamilya. Tupad balay ko malang ini Miss Jazz ang akon siniiya nga kapid na si Belinda. Ang ila siniiya nga balay Miss Jazz ti pila man lang ka tapak, pila man lang ka bali walking distance man lang Miss Jazz ang balay sang akon siniiya nga kapid. Kag makit-an ko gina Miss Jazz kung ano antos ang akon sini nga kapid nga si Belinda.
sa iya sini na pamana. Bot silingon Miss Jazz ang akon sini iya nga problema karon, hindi akon kundi iya sang akon kapid nga si Belinda. Ang akon sini nga kapid Miss Jazz, temprano pa ini siya naman na. Temprano pa na in love, kag amo man na ang rason ko nga ang madugay na siya nga nagaantos sa iya sini nga napamana. May ara ini sila karon sang 3 ka mga kabataan. Kag masiling ko lang Miss Jazz sa mga kabataan sang akon si kapid do halos sa adlaw-adlaw diri na diya nagapamulya sa akon. Kay since wala ako sang pamilya, wala ako sang bana, diri na di sila sa akon. Kag buot silingon Miss Jazz bangod kay irresponsable sang akon sini iya nga napamana sa akon sini iya nga uto do ko ng akon sini nga kapid nga si Belinda. Ang mga problema na sang kapid kuya Miss Jazz ya salo ko man na tanan bangod kay ti hindi ko man mapabayan ang akon sini iya nga mga hinablos. So kung may mga problema ang akon sini nga hinablos, mga hinablos ko Miss Jazz, nagabulig ko na iya. In fact, ako ang nagapa-eskwela sa ila. Kay ang akon sini iya nga kapid Miss Jazz, ti wala man ni siya Miss Jazz sang trabaho, kay sang time nga na in love ini, wala siya nakatapos siya sa iya sini iya nga pag-eskwela. So bali ako lang gid Miss Jazz ang nakatapos sa akon si pag-eskwela kay ang akon sini iya Miss Jazz na kapid temprano pa ya na in love kag amo ni temprano pa nga nagbusong rason man nga ginpakasal na lamang ini sila sang akon sini iya maginikanan sang buhi pa. Abi mo Miss Jazz nakit-an ko gid kun paano mag-antos ang akon sini nga kapid. Tigong kaisa ulo entra man ako sa ila sini iya nga mga problema kung kaisa ako pa na Miss Jazz ang nagaawat sa ila kung sila ang mag-ilinaway. Kay naluoy gid ako sa akon sini iya nga mga kahinablusan. Ara bala Miss Jazz nga sa ila sini sadto sang gagmay pa sila. Gagmay pa ni mga kabataan niya ha. Ako ang akon sini mga kahinablusan, abi mo Miss Jazz, ang mga hinablus ko daw ara blang gamay lang singgitan sa ila sini mga ginikanan. Do ginanervyos ni sila, nagtubo bala sa ila ang ila sini kahadlok sa ila mga ginikanan. Kaya ti syempre bangod sa ila sini iya nga sitwasyon sa masami, ang gindakuan bala nila Miss Jazz nga masami lang nagainaway, masami lang nagasinggitanay. Kaya ako si Manghod Miss Jazz sa tutuod lang, buot ni siya. Pero bangod kay amo ini ang iya sini na pamana, naglabot sa punto bala Miss Jazz nga ti nakabalo na siya, makaibalo na siya magbato sa iya sini nga bana. Kay siling ko gani sa iya, siling ko kung ginpamana or ginpangasawa kaniya, kay muon lamang nga daw isa lang kasinggitan, kinabalang ko ginang akon sini iya nga utod, ang akon si kapid, nga magbato ka, hindi ka hibi lang kay ang akon sini nga kapid Miss Jazz sa tutod lang. Nagahibi lang niya sang una kon ginaaway siya sa iya sini iya nga bana. So amo nang rason ko nga ang makit-an ko gid kag kun ano ang problema sang iya sini iya nga bana kag kun ano ang problema nila nga pamilya. Ako na Miss Jazz ang nagasalo. Amo nang rason ko nga ang nagsulat gid ako kay do hindi na ko bala kaagwanta Miss Jazz. Magwantahan ko ya kay since wala ako sang bana, wala ako kabataan, kag wala ako sang pamilya. Magwantahan ko ang magbulig sa ila kay ti halina sa tagipusuon ko. Palangga kong ako may nablos. Pero ang hindi ko magwantahan nga nagaantos ang akon sini kapid sa iya sini napamana. Miss Jazz, amo ini karon ang akon problema kung ano ang akon buhaton. Kay wala labot nga iya sini nga bana Miss Jazz, palainom, palahubog pa. Ara ba lang Miss Jazz kung okay lang na kung nagainom kaya no, kay ti imo man na kabuhi. Pero once ka magpuuli na siya Miss Jazz, hubog na siya, kalain pa kay nga ang amon sini iya nga mga tupad balay, okay lang kung ako kay naka-enchende nako. Pero ang amon mga tupad balay nga iban, nagakapuhag na iya Miss Jazz sa iya sini iya nga pagkapalahubog ining klase sang pagkapalahubog bala nga nagapangita away kung nagakahubog. Ti amo na Miss Jazz ang akon sini iya nga problema karon. Kabay pa nga matagan man ako sang laygay ang tagpadala si Belen
54 years old, sa Mandalagan, Bacolod City. Len, antes pa man sang tanan ha, antes pa man ako maghatag sa imo sang gamay nga laygay. Ari karon sa aton sing Studio B, ang aton sini nga winner. Maghatag sa iya sini iya nga maghatag na kita sa aton sini iya nga premyo sa aton sini nga winner, no, nga si Annalyn Istosos, no, isa sa mga mapalaro naton nga mga daily winners. Ara subong sa aton sini nga Studio B si Bombo Carla Defensor. Bombo Carla, come in. Yes, Bombo Judge, live kita diri subong sa Studio B, kagupod rin nato, no? Ang atong sini nga isa sa nagaog ako natin sini nga daily winner, Bombo Judge, nga si Ma'am Annalyn Estosos, nga taga Barangay 35, Bombo Judge. So, Ma'am, mayong hapon, kamusta? Ayong, Ma'am. So, Ma'am, sa pagkabati mo nga nagdaog ka, anong giniwa mo kung nagaano ka, Ma'am? Nagkakanda ba? Eh, pagka, kiling sa bata ko, nagpong sa bumbo. Dali ako nag-ano, sabi yung nabilis pag nagpakatuloy. Sa inyo ba nabilis? Nabilis pa. Sakto, wala na karoon nagbalik na, no? So, unahon, naging niya nga ito, sini nga pa-premyo. So, na mo, sini nga, nga ubra sa subong. Ano ubra mo subong? Kabalay lang. Kabalay lang. Imo ba na? Ay, kayo may tapos sa subong. So, ano lang ang naghahatag sa inyo sustento, adlaw? Ang mga mata. Mga kabataan, may pila ka bilog? 5. So, may nag-aubra na, may puro tanan guys sila. So, ini ay isa mo man yung makapaagi nga kayuyon man sa imo sini nga pagpangabuhi adad lang. Yes. So Bombo Jazz, si anong sakit sa imo ba, nanay? Pagka? Subong sa inyo. So, una, ay iyang obra? Driver sang? Private na, trade ko na. Salakyan or sa okay. So, Bombo Jazz, amo to, no? At buligan ini sila sa ila sili nga mga himata, Bombo Jazz, si Nanay Annalyn, nangita magsampaagi, no? At ari subong pasad isa sa mga entries, Bombo Jazz, si subong, no? Isa siya sa nagdaog sa 1-2 panalo year. 1-2 panalo part 20 Bombo Jazz. So, Bombo Jazz, hindi ko na pagpadugayon pa. Igatag ko na 500 pesos. Kaya 650 pesos worth of gift pack, Bombo Jazz. So, Nay, una nga hatag. 100. Ikadua. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kalima. 500. Okay, so ara na sila kamot ni Nanay Annalyn Bombo Jazz ng 500 pesos. So, Nay, di mo na paggagamiton? Gamiton ko ni Pwede na nagalugang sa bulong na banat ko. So, namin man Bombo Jazz. So, at least at sa subong nga adlaw, may paggagamiton si Nanay Annalyn Bombo Jazz. Kagigahatag ko naman ang 600 pesos worth of gift pack. So, Nay, ari, atikal ba naman magluto bihon? Oo. Bihon ang sudad. Pwede na. Okay, so Nay, ano man ang mahambal mo, Nay? Kasi may 650 pesos worth of gift pack ka na, kag may 500 pesos. Madamong ganyan salamat sa Bombo Radio, sa Purukan, sa tanan na sponsor. Tama ganyan salamat. Sakot na ni nabulit sa amin. Okay, so Bombo Jazz, sabi no? Si Nanay Annalyn Bombo Jazz, si Galipay man, nga nakabaton siya sa iya sining premyo Bombo Jazz. So, Nay, basta radyo? Bombo. Number 1. Okay, so Bombo Jazz, lagi ka diri sa Studio B. Ini si Bombo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, maraming salamat sa kay Bombo Carla Defensor and congratulations sa aton siling nga winners sa siling nga hapon mga kabombo, no? So sa nasiling ko na gani, the more entries you send, the more chances of becoming a daily winner. At the same time, ang pinaka-importante sa tanan, magmangin milyonaryo sa adlaw sang Pasko this coming December 25 mga kabombo noong aton siniiya nga grand draw. Ti ano pa nang ginahulat nyo man, himo na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Okay? Ate, sige By the way, balik kita sa kasaysayan sa aton siniiya nga letter sender sa sining nga hapon nga nagapakilala lamang sa kay Belinda, no? Medyo palipot ko lang to ang kasaysayan ni Belinda kay ang aton diri nga winner hindi pwede makahulat mga kabombo, no? Kay ang aton sining nga winner or ang aton si premyo amo ginaiya ang
nagahulat sa aton sini nga winner. That is why pag abot na diriya ihatag dayon kay ang aton sini nga premyo amo ang nagahulat sa aton sini nga winner, no? Amo na diya ang aton sini nga klase sang pinasahi nga promo sang Bombo Radyo ang premyo amo ang nagahulat sa aton sini mga winner. So congratulations sa kay Ma'am Annalyn Estoso, slipay na siya kay nabato na niya ang iya sini nga 500 pesos na cash and of course ang iya sini nga gift pack, ang iya sini nga goods, no, ang iya sini grocery goods nga nakasulod sa Orocan nga balde nga nagabalor sang 650 pesos mga kabombo na bato na niya bago ginlamang, no, sa aton si awarding upod sa kay Bombo Carla Defensor. So balik kita sa aton siniya nga letter sender sa sini nga hapon nga nagapakilala lamang sa kay Belen. Si Belen is 54 years old, no, sa Mandalagan, Bacolod City. Ang problema to karon ni Belen mga kabombo kay hindi iya kaugalingon nga problema kundi problema sa iya sini nga kapid, no. Di when we say kapid daw ang pagpalanggaanay na iya sang ang twins siya, grabe ginaya mo, no? Plus pangati si Belen, walking distance malang ya ang balay sa iya sining kapid nga si Belinda. Amo nang rason ko nga ang nagsulat gid siya kay ang problema sa iya sini iya nga kapid nga si Belinda, of course nangin problema niya man. Kay si Belen niya ti laon at the age of 54 sa karon, laon siya, ti may kaugalingon man siya nga balay. Kag ang iya siniya nga kapid nga uton nga si Belinda, ara man lang sa tupad niya, walking distance man lang. So kung ano mga problema sa iya sini nga kapid, sa iya sini nga utod, ti problema man ni Belen Ti pasalamat man na guro Belen ang imo sini nga kapid nga si Belinda. It's because nga ara ka, no? All things work together for good, no? Amo na blang ginatuwag nga kapangita gin man niya pamaagi ang Dios agud nga mabuligan kita sa aton si mga problema. Ko bangod sa kay sa imo Belen, no? Nangin ano ka nangin anghel ka, no? Nangin anghel de la guardia ka sa imo siniiha nga kapid kay kun anong problema da nila ti ungkis mabatian po pa ang pag-ilinaway rason man gani nga ti ang mga hinablos mo ang mga kabataan sa imo si kapid nga si Belinda nagapaamulya dira sa imo balay kay ti arab lang pagpalangga mo man sa ila, no? Suno pag gani sa imo Belen, no, maagwantahan mo ang imo siniiya nga pagbulig sa ila kay ti wala ka man sang ginagastusan, no? Ang imo lamang sini kaugalingon kay ti isa ka single, no? Ti ang imo lamang sini nga hindi magwantahan ang pag-antos sa imo sini nga utod, ang imo si kapid sa problema karon sa iya siniya nga ban naman abi nga ti irresponsable, no? Isa ka irresponsable nga klase sang lalaki nga wala labot nga nagainom, nagamaoy kay ti palahubog mo, no? Ti daw arab lang makita nato ng senaryo sa isa ka mga kabombo sa pelikula na kung may nagailinaway, no, may nagailinaway sa tupad balay, ti syempre puhag man kamo nga mga tupad balay no, gakapuhag kamo kay ti nagamaoy ang imo sini nga brother-in-law. Ti suno pa sa imo ti apektado kagid kag naluuyan mo ang imo si mga hinablos Belen. So, ang imo sinihimuon Belen as much as possible, no? Hindi kaya mag-entra man abi sa ila, no? Kaya ti ila na iya una best ila na iya problema. O galing kay suno pa sa imo, palangga mong imo sini nga utod, hindi ka man na makapabaya ngang imo sini nga utod, amo lang na sang iya sini nga bana, especially kung may abuso physical na, hindi gina pwede. Alang-alang man kay ti palangga mo, wala labot nga utod mo, kapid mo pa, no? So, but silingon, ang imo sila ginahimo nga pagbulig, okay, gid na. Pero once gani nga may problema sila nga mag-asawa, una sa tanan, ti ila na iya. No, pabayaan mo sila kung ano ginmandang ila siniya nga mangin desisyon, let them be. Pero, sa nasiling ko na bilang isa ka utod, ang imo siniya nga tendensiya to help, no? Is because you love your twin sister, kag ang imo sining mga hinablos. Bisan, for the sake na lang sa imo mga hinablos, no? Ti ara kada sa nasiling ko na gani isa ka anghel de la guardia, no, sa imo siniiya nga utod ka mga kainablusan. So amo na Belen kung pwede pa lang, no, although nga hindi as much as possible hindi ka mag-entra sa ila para hindi ka arab lang mabutang ka sa tunga-tunga, pero kung pwede pa lang may istorya mo ang imo sini nga brother-in-law kung arab lang nga wala siya nakainom kag kung hindi siya balahubog, maistorya mo siya bisan arab lang
sa insakto lang nga pamaagi, no? Nga i-remind mo siya nga ti siya ang padre de pamilya, no? Ang pag-inom okay lang gid na, social drinking during may mga selebrasyon, why gid na problema. So no pag sa imo ti iya na iya kabuhi, iya na iya gusto nga mag-inom, let him be. Pero ang problema da kung nagatuga na siya sang arab lang nagakapuhag ang mga nagakatulog da, especially kung mag-inom ka, gabi ka nagapuli ti kung magmaoy kada karon niya, grabeng singgitan mo. Wala labot ang mga tupad balay, no, nagakapuhag. Especially ang inyo sini nga mga kabataan, no. Ang imo sini mga kahinablusan. Nga suno pagani sa imo daw na bala ara na sa ila nga kung magsinggit si papa kag si mama nila nga haraguyon na da sila sa imo is because nga ti nahadlok na sila, no, ara na sa ila nga thinking nga kung mag-inamo na gani mag-abot na si papa nila nga hubog, ti amo na mag-ilinaway, mag-singgitan da, ti nahadlok na ang mga kabataan, no. So bilang utod, I think you have that right also, no, nga istoryahon mo ang imo sin nga brother-in-law, no, i-remind mo siya nga ti dapat siya kung mag-inom kaya in moderation lang, no, para nga hindi ka mahubog. Kay kung mahubog na siya, ti wala na sa iya sini nga panguna-una, insakto nga panguna-una, bilen mo, no? So istoryahon mo siya during nga hindi siya hubog, ag okay ang iya sini nga modo, in a very civil way lang nga pag-istorya, agud nga ti amo na nga ma-remind mo siya nga dapat pungga niya ang iya kaugalingon, kag i-remind mo siya mga kabataan mo, ay ho, nagadalalagko na, okay? Ang imo si mga kabataan nahadlok na sa imo, bangod kay ti amo na, kang mga tupad balay, no? So, mas maayo siguro, Belen, nga ti istoryahon mo ang imo sini nga brother-in-law as a way of your helping them, no? At the same time, ang imo sini nga utod, kag ang utod mo man ti dapat magpakabakod man siya, no? Kag hindi siya magpasugot lang gid nga amhon na siya sa masami, though isa lang kasinggit-singgitan sa iya sini iya nga bana, kay ti bisan asawa katuod pero may right ka man, no, sa imo siniya nga mga gusto ipalabot, kag imo sin nga right, no, bilang babayi, kag bilang asawa, kag bilang isa ka iloy sang inyo siniya nga panimalay. Hambalon mo ginabilet ang imo siniya nga utod, no. Kung pwede pa lang maistoryahan, no, sang eksakto lang nga pamaagi, especially maistorya mo heart-to-heart talk with your brother-in-law, no, para nga basi wala na siya balayan na kamarasmas nga amo ina ang iya sini ginahimo kahit ihubog, pero ti istoryahon mo siya nga kung mag-inom da siya sa insakto lang, no, para nga hindi na siya maglabot sa punto nga magmaoy gid siya, no. Arab lang isa ka utod nga nagasaway, no, sa imo man sini nga brother-in-law. So why man na problema siguro no. Belen, salamat gid, no, magpakabakod ka kay ti ikaw ang source of strength sa imo sini nga twin sister, sa imo sini nga mga kahinablusan. Kabudlay, no? Di kung mag-abot sa punto nga luyag na yang bulagay, may rason man imo sini nga sister kung amo na masami ang ila sini iya nga sitwasyon, pero as much as possible i-rescue ang isa ka pamilya, no? Kay parang basi pa lang may pagbag-o man ang isa ka tao, no? Ang all you have to do is to talk with your brother-in-law in a very nice way. And don't forget also to pray for them, no, as a family. Okay, Belen, salamat kayo sa imo si matahong makasaysayan. By the way, ara subong si Bombo Jairi de los Reyes, no, follow up ini, no, sa gin-break kagina nga news ng Bombo Radio Davao. More of this sa pag-withdraw sa iya sini nga mayoralty bid ni Sara Duterte naman, mga kabombo. Bago lang to si no? Ang iya sini nga utod nga lalaki nga si Baste nga nag-withdraw sa iya sini nga pagdalagan bilang vice mayor dito sa ila sini iya sa Davao. Subong ara naman, no? Si Inday Sara Duterte nag-withdraw naman sa iya sini pagdalagan bilang alkalde sang syudad sang Davao. Ari subong sa aton linya si Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jai, kamen. Bombo dyan, sinig ka mga hapon, no? Withdraw ni Mayor Sara Duterte yang certificate candidacy sa pagka-alkalde sa dito sa ni Bombo dyan. Ilang mayor ang about magabulo sa ikapagpugat mo si Mayor Baste Duterte nga kailan nag-anunsar na withdraw ng iyang candidacy sa pagka-vice mayor. So magabulo naman po,
kaya kapag alde sa music attorney or kain ko so sa magapadala alcalde mo si Vice Mayor Baste Duterte so at pantaya ko mula kung ini plano mga Duterte particular na si Mayor Sara kung magkapadalagan manin sa Pombodas sa National Post ini mga mga petition sa mga partners sa Pombodas kaya presidential aspirant anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos yung aton bantayan mo kung magapadalagan din man hindi bilang Vice President sa Pilipinas mga VP Alcalde o kana VP President kaya anay Senator Bongbong Marcos o kung magasulit sila Bongbong or posible nga pati ini si Mayor Sara no ang magapadalagan bilang Presidente kada siya anay Senator Bongbong Marcos ang maging Vice President niya sa karon suno sa post niya Mayor Sara Duterte pilalang kita plutos no amo pa lang ini information ang ilang madiscuss. Mamo Jairi. Amo ina mo sa update no kada tudugang nga detalye bantayan lang sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod lagi kan diri sa newsroom ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo Bombo. Okay mga kabombo, salamat gid sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Suno pagani sa mga political analysts. Basa na. As early as this, basa na naton kung ano ang magkalanabo, no? Sa patagsang politika kung kaisa, nagalingin man ang ulo mo ay, no? Kita nga lantaw lang, no? Kita nga naga-observe lang. Basa na naton kung ano ang magkalanabo, no? O, sige, God bless the Philippines, mga kabombo. Mula kita sa panahon mga kabombo, antes pa man ari-aneng aton sing words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Isaiah chapter 55 verses 5 to 9. Dinaan nagasiling sa Ingles nga pulong, surely you will summon nations you know not, and nations you do not know will come running to you, because of the Lord your God, the Holy One of Israel, for he has endowed you with splendor. Seek the Lord while he may be found. Call on the Lord while he is near. Let the wicked forsake their ways, and the unrighteous their thoughts. Let them turn to the Lord, and he will have mercy on them, and to our God, for he will freely pardon. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So let them turn to the Lord, and he will have mercy on them, and to our God he will freely pardon. Seeking the Lord while he may be found. Call on him while he is near. Amo ning panahon naton nga grabe subong niya ang ginatawag nga grace sang Ginoo, no? Amo ini ang panahon sang overflowing grace sang Ginoo. Nga dapat kita magbag-o, dapat kita magbalik sa iya sinitiilan. Kay ang grasya subong sang Ginoo ya grabe gid naga-umapaw, no? Naga-overflow, naga-lumapaw ang grasya sang Ginoo. Aya sining forgiving grace, no, para sa ato, no? So let us seek now while the Lord is still we can talk to, no? He can be found, mga kabombo. He can be found kay maabot ang panahon mga kabombo ngati magabalik na siya ang pagbalik na diriya hindi na isa ka savior kundi isa na ka judge, no? Iya na kita husgaran isa-isa sa aton kung ano ang aton siniiya nga ginhimo
samtang ari kiti diri sa kalibutan, no? So sa subong grace period pa ni overflowing grace of God, no? So ginapamaypay kita sang Ginoo nga ti we should change our ways, no? Kon may ginahimo kita nga malain, tadlungon naton kay ti ang grasya sang Ginoo ara pa, no? Sa nasaling ko na gani, kada isa sa aton niya may tsansa nga magbag-o, no? Bangod ang Dios siya sa subong niya, wala pa yan nagahusgar sa aton, no? This is the grace period nga kung mangayo kita ya sang patawad sa iya, patawaron niya gid kita, no? Mangayo kita sang another chance, full of chances. Ara gid sa Ginoo naton sa subong nga panahon, no? Antes man siya nga magbalik diri bilang isa na ya ka judge. Lakita sa panahon is bye-bye time na sa liwat. Salamat kid sa inyo paupod. Ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!